Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong Senyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Keka Channel 11. Kag subong mabata nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mga nagtay nga mga kandidato ginpadjolats na. Salaan na proklama nga kagawad sa Barangay Tangub sa Bacolod City. Bago nga pamuno sa bitaw, nagpasalig nga zero tolerance sa korupsyon. Tricycle driver patay sa pagpaniro sa Barangay Kabug sa Bacolod City. Kag sa Good Vibes, lagaw ta sa Little Baguio sa Kabangkalan City sa tripping ni Romeng. Ang isa ka iloy ang hinbuligan sa komunidad nga makapatindog sa iya nga balay sa Baganihan. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, City Administrator Pacifico Maghari III ang nag-resign sa pwesto. Magabulo siya sa pwesto nga taga Bacolod ang iga-anunsyo sang alkalde sa Nobyembre 15. Sinilang nga Nobyembre 1, opisyal nga nagbiya sa pwesto si Attorney Pacifico Maghari III bilang City Administrator. Nagdesisyon si Maghari nga magbalik sa private practice. Nagpasalamat man siya sa nahatag sa iya nga pagsalig ni Mayor Albi Benitez. Suno sa alkalde, mayara na sang short list sa mga napili niya nga magatalos kay Maghari. Dungan sa Nobyembre 15, iga-anunsyo man sang alkalde ang magabulos sa posisyon ni Maghari bilang concurrent nga pamuno sang Public Employment Services Office. Dugang sang alkalde nga antes pa man sang pag-resign ni Maghari, nakalisensya na ini sa iya sang tinilikdan nga bulan. If it's not illegal to appoint, amo wala na ako ang ginapamagal. What are your considerations, Mayor, for the new city administrator? We have complete trust and confidence sa mayor. In other words, it's somebody that I can work with day and night. Ba't taga Bacolod, Mayor? Of course. Sa number 9, ginabi-abi sa mga sugar leaders ang ginapoint nga bagong katiglikom sa Department of Agriculture. Ginapoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Francisco Chu Laurel bilang bagong katiglikom sa Department of Agriculture. Sa pahayag nga ginrelease sa Sugar Regulatory Administration, nakasaad nga sila ang magasuporta sa mga programa sa DA kasubong sa nagliligad. Ginapaabot man nila ang pagpabakod pagid sa ilang partnership sa DA. Sunod naman kay Unified President Manuel Amata, sila ang nagapaabot sang pagtrabaho ko upod kay Laurel kag ang pagpresent man sa sitwasyon sa sugar industry kag kung paano maka-extend sa assistance ang departamento sa industriya. Sa ginrelease nga pahayag sa Presidential Communications Office, ginapoint sang presidente si Laurel bangod sang iyang ihibalo kag eksperyensya sa nagkanilain nga aspeto sa agriculture sector. Ang pagsulong sang modernization sa agrikultura, pagpasaka sa production kag pagpasiguro sa nagakaigo nga supply sang pagkaon ang direktiba sa presidente sa bag-o nga tiglikom sang agrikultura. Sa number 8, mass oath-taking sa mga nagdalaog sa barangay ang patigayunon sa Nobyembre 10. Humalin sa nagligad ng inadlaw nangin masako na ang pagbisita sa mga nagdalaog nga opisyales sa barangay kag SK elections kay Mayor Albi Benitez. Kaina, madamo pang nagpadulong sa mayor's office para kuntani mag-take oath upod sa alkalde. Gani nagdesisyon ng alkalde nga matipo na lang ang tanan nga mga nagdaog nga opisyales para sa mass oath-taking nga patigayunon sa SMX Convention Center sa Nobyembre 10. Nagmando man ang alkalde sa City Treasurer's Office nga buligan ang katapos ng Department of the Interior and Local Government para mapadasig ang natalana nga inventory sa mga assets sa mga kabarangayan agud tigayo na nga makasugod serbe ang mga nagdaog nga kandidato. Sa number 7, wala na sa mga report pa nga pig mortality sa probinsya. Humalin sa report ang ASF kag hog cholera sa Banwa sa Castellana sa bulan sang Setyembre.
Inisuro sa kay Provincial Veterinarian Dr. Placida Lemana nga nagsiling man nga subong padayon ang disinfection kag monitoring sa probinsya. Regular man ang laboratory testing. Patag ni Lemana, dapat nasunod siyang 40 kaadlaw tayuyon ang disinfection. Kung may mga hog farmers man nga naga-mato-mato sa mga sentineling, ginapangabay niya ang ilang kooperasyon. Samtang, tayuyon naman ang kag-istable ang presyo ng karne sa baboy sa mga merkado sa probinsya. Wala man ginakulang ang supply suno sa kay Lemana, apesar sa mataas nga demand karon nga holidays. Pinakamahal nga kilos ang baboy ang na-record sa Talisay City kag Ibi Magalo nangayara sa 315 pesos. Kaso, ang iban, hindi gid mapunggan, nagabot kang gid sila sa baboy. So, ang natabo, may ara gid man nga area nga survive gid sila, no? Okay gid. May ara man nga area nga pagbutang nila sa baboy, nagmasakit ang baboy. It means, kaya sige yun gyapon ang disinfection. Kaya mo na nga aton ginaobra subong nag-disinfect kita daily gina nga disinfection. So, tani, for 40 days na siya mo. Sa number 6, 11 tanan ka mga balay ang nahalitan sa ginsindihan nga kandila sa altar sang Nobyembre 1. Ginlamon sa kalayo na pulo ka mga balay sa nagluntad nga sunog sa Purok 6, Mississippi Street, Barangay 1, syudad sang Kabankalan, pasado las 3 sang hapon sang Nobyembre 1. 8 ka mga balay ang totally destroyed, samtang ang 2 ka mga balay ang partially damaged. Sunod sa kay Fire Officer 3 John Derek Villaruz, ang Chief Investigator sa Bureau of Fire Protection Cabancalan City, ginbayaan nga kandila sa altar ang nangin ugat sang sunog. Dugang pa ni Villaruz, nagdangat sa 75,000 pesos ang kahalitan nga gintugas ng sunog. Kaginapatihan nga may isa ka 67 anyos nga babayi ang pilason matapos makaagom sang first degree burns. Nagapadayon man sa karon ang investigasyon sang otoridad sa nasambit nga sunog. Kandila nga ginbutang sa altar kag natumba ang ginhalinan sang sunog nga nagluntad sa Nobyembre 1 man sang hapon sa Purok Mabinuligon, Barangay 30, syudad sang Bacolod. Sa investigasyon sang Bureau of Fire Protection sa Bacolod, napabayan nga kandila sa altar nga ginsindihan sang 81 anyos nga si Celia Bailing ang ginhalinan sang kalayo. Sunod sa Tagbalay, nagbutang inisang nakasindi nga kandila sa altar apang nakibot siya nga matapos ang halos pila pa lang ka minutos nagluntad na ang sunog. Ang balay nagaserbe man nga boarding house sa diin may 5 ini ka boarders apang wala ang mga ini sa nagluntad ang sunog. Wala sang may nasamaran sa amo nga insidente. Sa number 5, isa ka tricycle driver patay sa pagpaniro sa Barangay Kabug sa Bacolod City sang kagabi. Dead on arrival sa ospital ang tricycle driver nga si Gary Boy Lursa, 31 anyos, matapos igintiro sang wala pa makilalaan nga suspetsado pasado las 7 kagabi sa Purok Kaluyagan, Barangay Kabug sa syudad sa Bacolod. Sunod sa kay Police Station 9 Station Commander, Police Captain Michael Tuburan, gikan sa Barangay Sumag si Lursa nga magadulong kung tani isang pasahero sa Barangay Kabug apang napiran sa mga sakay sang driver kamay nagasunod sa ilang motorsiklo. Sang ma-overtake ang motor sa may bag-o nga dalan nga parte na sa Bacolod Negros Occidental Economic Highway, nakabati sang lupok ang mga pasahero. Nagwa na sa dalan ang tricycle kag pinsar anay sa mga pasahero. Naglupok lang ang goma sa tricycle pero nakibot na lang sila sa makita ang dugoon nga driver. Igo sa bala sa ulo ang naagom ni Lursa kag itunaan sang iya kamatayon. Nagapatigayon sa investigasyon ng PNP para matumod ang suspect. Ang biktima ang wala man sa drugs watch list sang PNP. Sa number 4, bag-o nga gintalana nga bitaw head nga si Patrick Lacson nagpasalig sang zero tolerance sa korupsyon. Zero tolerance kontra korupsyon ang nangin pasalig ni Anay Board Member Patrick Lacson bilang panibago nga pamuno sang Bacolod Traffic Authority Office. Si Lacson nga nagaserbe man consultant on traffic ang napili ni Mayor Albi Benitez nga magtalos kay Police Major Junji Liba
nga karon nagapaidalom sa pagpangusisa sa City Legal Office bangod sang mga alegasyon sang korupsyon sa opisina sang bitaw. Nagpahayag na si Liba nga handa siya sa pagpangusisa matapos man ginpanginwala ang mga alegasyon batok sa iya. Magluwas sa bag-o nga pamunuan, nagbalhi naman sa temporaryo nga opisina ang bitaw sa Dalan Lacson sa likod sang Basket Bacolod. Ang pribado nga compound nga amo ang impounding area para sa mga nato nga mga salakyan ang ginapanag-iyahan sang Metro Towing Services. Sang inilang nga aga, ginpirmahan sang alkalde ang kasugtanan sa tunga sang syudad kag towing service para sa ginapatuman nga towing ordinance. As early as a couple of months ago, we have submitted 3 folders of complaints. So, as of now, wala na nasabat. So, Wala na sabat ni Liban. these are the things that are reasons for his action. At the end of the day, all of this is really trust and confidence. And for any public official, ang public trust goes beyond what is standard. We would like to portray na ang tanan ng mga public officials dito sa Sudan sa Bacolod are above standards. Anything, pinaka-importante, zero corruption. Kaya kung may corruption, may dysfunction, kung may deficit, then may katago. So may mga budget, so may president. Yes. May team, gusto kong interview isa-isa sila, kay inventory, and in fact, request ni Attorney Ting, City Mayor Alvin Benitez, ang tanang documents and even citation tickets, tanang inventories kung I'm giving myself up to the end of the day to supply them with what they are asking for. Sa number 3, nagapapili nga kagawad sa Barangay Tangub sa Bacolod City magahulat na lamang singa proklamasyon. Ini matapos nga magsala ang ginproklamar nga nagdaog nga kagawad sa ilang nga barangay. Nahang pa ni Erwin Montaño ang kapaltahan sa Barangay Board of Canvassers gani wala siya naproklamar bisan nagwa nga ika-4 siya sa mga nagdaog nga kagawad sa Barangay Tangub. Gani magahulat man siya tubtub nga makorek sa Comelec and Bank ang sala paagi man sa iga-file nga petition to correct manifest error sang BBOC. Matapos man ma-review sa Comelec Bacolod ang resulta sa pinili ay nagwa nga nalakip si Montaño sa mga nagdaog bilang top 4 sa pagkakagawad sa nakuha sini nga 3,086 ka mga boto, labaw sa 2,799 ka mga boto nga nakuha ni Hannah Sanchez nga amo ang ginproklamar nga ikapito sa mga nagdaog nga barangay kagawad. Sunod sa kay Comelec Bacolod Election Officer Attorney Catherine Trinio Cania, sarang ma-assume sa pwesto si Sanchez tubtub nga makapagwa sang mando ang Comelec and Bank angot sa pagproklamar sa kay Montaño. Si Montaño ang ambulance driver sa barangay kag karon nagapapili sa pagkakagawad sang Barangay Tangub. Porkit ko yan, and then anay nga mga ulat na ko sa proklamasyon ko, nadula ng ngalan ko. Sa bundo, Kasi po nagkakasalamat ko nga na wagit ang kamaturan nga number 4 gito ya. Pero tingin na consider taman nga may ginatawag nga humanitarian reason or human error. Pero nandiyan kung man lang nga tao man lang sila. Now, ang pagkatapos na sa ngandun nga subcanvassing unit sa SOV, ginapasa ni nila sa kay main BBOC naton. Si main BBOC naman niya, amo naman ni siya ang nag-tabulate sang SOV nga results pakadto sa summary statement of votes. So sa summary statement of votes, insakto ang pagkasulat alphabetically sa aton nga main BBOC. Wala sila siguro na inform sa subcanvassing unit nga sa SOV4 may ara sila sala sa pag-alphabetical order sa pagsulat sa Montaño. So nakopy nila ang pasunod lang yung nga votes. So this why nga nagsala ang aton nga results. Sa number 2, karon nga natapos na ang piniliay Commission on Elections sa nagapahanumdum sa tanan nga nagpapili, nagdaog man o kung napierde nga mag-file sa ilang statement of contributions and expenditures.
Sunod kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria, dapat pag-abot sa Nobyembre 29, tigayo na sila nga naka-file sang sose. Wala labot sini, gina-remind man sang COMELEC ang mga nagpapili nga sa sulod sa 5 ka adlaw ko Nobyembre 4, tigayo na nila nakakasang ilang nga mga campaign materials. May 137 naman ka mga nagpatas nga kandidato sa bilog nga probinsya. Kag dapat suno kay Ananoria, subong nga adlaw na tigayo na ang drawing of lots para sa sining mga nagpatas kag matigayon ang proclamation. Suno pa sa iya, ang may order of suspension for proclamation lamang sa nagdaog nga kagawad sa Barangay Tabige sa Ibi Magalona, amo ang hindi malakip sa proclamation. Today, ang mga target ng probably ang tanan nga target except sa suspended proclamation na isa kabilo. In Ibi Magalona. Yes, amo na. The rest yan mag-proclaim. Ang the rest yan mag-proclaim by today, deadline. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Isa ka barangay kagawad ang naging maswerte sa makaduhana ka beses nga ginapatigayon nga jolat sa kung paggabot sa mga kandidato nga nagpatas ang mga boto. Kaina, ginapatigayon ang jolats sa mga nagpatas ka mga kandidato sa 19 ka mga barangay sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Gamit ang ginrolyo nga mga papel, naggabot-gabot ang anom ka mga kagawad nga nagtay sa 3 ka mga barangay kag pati nga mga sangguniang kabataan candidates nga nakakuha sang patas nga boto sa 19 ka mga barangay makaligad sang piniliay. Ang re-electionist barangay kagawad nga si Raymond Jude Garcia sang barangay 21 daw hindi na mapahamtang samtang nagahulat sang pagdrolat sang COMELEC Bacolod kung sino sa ila ni Marbith Ramirez nga iyaman ka partido ang magserbe bilang ikapito nga kagawad. Mabaton mo naman sa kaso kung ano mga resulta. Mabaton mo naman kung ano mga resulta. Why ka man doon na pressure o ako ba? Chill. Pareho nga nagkuha sang 163 ka mga boto si Garcia kag Ramirez matapos ang barangay kag SK elections. Pero matapos ang paggabot, liwat nga madinilagon si Garcia. In view of the results, Mr. Garcia Raymond Jude has ranked number 7. Congratulations. Makadua naman inigali ka beses nga nangin madinalagon siya paagi sa drawlats sang nagpareho man ang iya nakuha nga boto sa isa ka kandidato sang 2007. God's will, Diyos din ang pili. Comment ka, di ba? Hindi pa kami gets Ginbato naman ni Ramirez ang kaperdihan. Iyaman ginsiling nga antes pa man sa ginpatigayon nga drawlats, nag-concede na siya. Kasubong ni Ramirez, may pilaman ka mga kandidato sa SK nga wala man nangin mapalaron sa drawlats. Hindi naman mahiwag yung result. So, accept na lang. Pero padayo man siya po sa servisyo. Ang assumption nila depende na no sa aton nga declaration no pag upon filing sa ilang asose and maka-take oath sila out of office nila pwede sila maka-assume. However ang DILG na nagpagwa nga dapat mayara pa sila training nga pag-atanan. So 44 tanan ka mga SK candidates ang nagpaidalo man sa drawlats. Halos tanan sa ila nabato na ang kapalaran sa mga ginrolyo nga papel nga ila man ginpili. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Kagyari naman ang pampabalo namon nga pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Ini ang ginatawag na Little Baguio ang Kabangkalan. Mga 30 to 45 minutes nga drive halin sa Kabangkalan City proper. Ang dalan nga pakadto sa Mabinay. Antes makalabot diri, agaw atensyon ang ini nga mga bato nga imo malabyan. Kilala diri ang panaytayon uko ng Stone Bridge. Natural nga taytay nga himo sa mga bato. Ini nagaserbi nga latayan sa mga pumuluyo para makatabok sa suba. Ang suba, ang palaliguan man sa mga pumuluyo kag ginakuhaan sa pagkaon. Sa unahan sa suba, makita ang bugal sa mga Carolanos, ang Nag-Asu Falls.
nagaaso ang busay. Sa Idalom City, may gamay nga kuweba nga makahatag sang matahom nga view sang busay. Inang ato lagawan po sa tripping ruming at 10 a.m. Kag isa naman ka Iloy, ang tigayon nga napatindugan sa isa ka puluyan pinaagi sa buligsang komunidad. Bungod sa pagbuligay sa komunidad, napatindugan ang Iloy sang iya bag-o nga balay. Ang yan naman istorya sa Sunday sa Baganihan. Barb, grabe no, sa Kabakalan, galing mga natawag na sila nga Little Bagyo. Amo ni siya si Carolan, Barangay Carolan. Mingkag kung maghambag ka bagyo, kat nami sa mata, mabugnaw, kag pwede kay kapahumay. Amo gina to Barb, ang weather. Tugnawi ka tama ang weather. Kag syempre, pasalamatan ta ang community sa pagpatindog sa balay Barb sa ilang benepisyaryo sa Pontevedra. Balay ni Eming ha? Gani, sino ba lumakata? Grabe, may balay. Kag ito mga balita sa Negros Subong Adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga maihibalo ka sa nagkakatapo sa imo nga palibot. Pero dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga mga pangalagad sa Negros Anon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.